Nga aga sa inyong mga kauturan. Salamat kita sa sininga nga bago nga aga nga ginahatag sa aton sa Ginoo. Salamat nga after sang sining nga mga pila na kasimana, pila na kabulan nga kung diin ari kita sa ginatawag nga quarantine, ang Ginoo nangin maayo sa aton. Kag sa subo nga tion, ari pa kita makatuon kita sa iyang pulong, makapalapit kita sa iya. Kabay pa ang pagtuon sa pulong niya sa sining nga aga. Magdala Liwat sang kabaskog, sang kag man ini ang magagiya sa aton sa aton man nga pagsunod kag pagalagat sa iya ang pulong sa Ginoo nga aton ginatun makita diri sa Psalm 23 ang verse 1 naghambal the lord is my shepherd i shall not want magapangamuyo anay kita antes kita magatuon sa pulong sa Ginoo Ginoo you know, salamat gid sa tion nga ginhatag mo sa amon mabrihan namon ang ini nga adlaw nga ang imong pulong amo magagiya sa amon kabay paginoo nga sa liwat ang mag-upod kasi mga alagad kag uh, sa tagsa-tagsa sa amon nga naga upod sang sini nga pagtuon kag kabay pang ini nga pagpamalandong pakamayuhon mo kag ini man mangin pagpakamaayo sa tagsa-tagsa nga nagapamati sini kabay pa madayaw ang ibong ngalan pinaagi sang pagwali sa si mga pulong kabay pa nga pinaagi sini damo pagid ang malabot sa pagpanghangkat sa pag-encourage sa ila kag sa amon man Ginoo pag tudlo man sa amon sa amon nga pagupod paglakat dira sa imo ining amon pangamuyo sa ngalan Hesus amen nagabot na kita sa aton nga pagtuon, sa sini nga, uh, kapitulo nga ari na kita sa bahin I shall not want the Lord is my shepherd I shall not want ang iban nga mga translations maghambal sa aton nga ang Ginoo si Yahweh amo ang akon nga manugpahalab waay ako sa makulang or i shall not be in want ukon explain paginasa iban the lord since the lord is my shepherd i will not be in need so ang aton nga discussion sa sining aga sa pagpamalandong natin sa pulong sa ginoo ano gid bala ang ihatag sa aton sa ginoo ang want naton ukon ang need naton so oh, sa sining aga luya ko nga pagatun uh, naton Uh, sa sining uh, title, What Do I Really Need? Uh, ang iban ay han magtulok sini kag sa iban man nga mga nga mga passages kag maghambal sila ti kun ang Ginoo amo ang Ginoo kag siya amo mag ang magasabat sang akon nga pangamuyo kun siya ang akon nga shepherd or siya ang akon nga manugpahalab then ang tanan ko nga mga kinanglanon makuha ko o kung dapat ihatag niya sa akon Tunan naton sa sini aga ano gid bala ang aton nga kinanglanon kay sa iban uh, amo ni ila kinang lanon sa iban amo mani ang ila nga kinang lanon pero kung tulo nato ng pulong sa Ginoo kagang ang pagtudlo niya sa aton sa sininga aga nga amo ini siya ang himunan sa Ginoo kagang ang himunan sa Ginoo ang akon ang imo nga mga kinang lanon pero anugit gid bala ang aton nga mga kinang lanon ayhan ko may survey kita sa sininga tion uh, anugit ano bala ang pinakadako naton nga kinang lanon sa sininga tion Siguro top of the list makita gid naton dira nga siguro ang iban magbutang gid smartphone. Internet. Uh, pastor kung waay siguro subong sang smartphone, waay guro subong sang tablet, waay guro subong sang uh, uh, computer o kung, uh, internet ambot ano na lang ang matabo, hindi ka maka hindi ka maka makasimba, Wai kagid sa mahimo? So siguro ang top of the list giguro guro subong amo ini ang smartphone o kun ang kag, internet. Ang iban naman mahambal naman ti maski wa ang iban basta ara lang ako nga ng mga abyan okay na kuya. O kung ang iban naman maghambal naman nga basta lang ara lang gihapon ang imo nga pamilya upod mo amo lang ginang kinahanglanon mo sa sini nga kabuhi. And yet when we think of these things kinahanglanon gid bala naton ini. I mean, to survive as human beings, ano gid bala? Ano gid bala ang kinahanglanon ta? Kay basi bala ang aton nga kinahanglanon tungod kay naandan lang nato ni na, amo lang na ang aton nga pagginawi kag daw indi na kita mabuhi kun wa ina. Pero really that is not really our basic needs. So kung tulo ko naton sa paglantaw naton diri nga the Lord is my shepherd, I shall not be in need or I shall not be in want na ang ginoo amo ang mag-supply sa akon ng makinanglanon luyag anay naton subong na pagatun-an kag ano gid bala ang akon gid nga kinanglanon kun aton lantawon uh, maski sa indi yang mga nga mga libro o kung pagtuon nga kun ano gid bala ang kinanglanon sang tawo una gid makita naton nga ama, ang uh, kinanglanon sang tawo para magsurvive siya para mabuhi siya uh, uh, ang pagkaon, ang tubig, ti sa bahin naman sang uh, bayo kinahanglan may bayo kita kay karon kung magtugnaw kung maginit o kung magwa kita kag shelter so daw muna ang ila nga ginahambal nga basic ina siya nga kinahanglanon sang tao ang iya nga pagkaon ang iya nga tubi, ang iya nga bayo kag ang iya nga ang iya nga ilistaran these are the basic basic kun ara na kun na ini sa imo ah, uh, kag kung kontento ka naman lang gid sini ay ka naman sang iban pa nga nga, nga pangitaon pa Pero of course ang iban madugangan ina nila kung ano pa gid ayhan nga daw indi gid sila mabuhi kung waay ini but when we think of our basic needs probably this is our, These are only the food, the water, the clothes, shelter. Makafunction na kita bilang a family member. Makafunction na kita as a unit, as a family, as a church. Kung kaya kung inishi, kung ini siya na provide. So in a way, the Lord have created us na amuni ang aton ng mga kinanglanon. So ang muna naghambal gani dira, the Lord is my shepherd and this Lord, this Yahweh, this God, na amu ang aton ng shepherd, actually amu man ni siyang aton ng creator. So nabalaan niya kung anong aton lang gidya nga kinanglanon kag pinaagi sini kay amoning aton nga kinahanglanon amuman ini ang iyaman nga gina-provide ang ginahatag ya sa aton Kagwaay sang makulang sa aton tungod our creator is also our shepherd and he is the one that is going to fulfill to meet our needs sa pagkabuhi naton sa sini nga kalibutan Ugaling lang kay sa bahin sang sini nga mga nga mga, mga kinahanglanon Makita naton nga labinagid ang kaaway sang aton nga kalag. Nakita niya man nga tungod kay inisya mga basic needs naton. Indi kita ihan makasurvive survive uh, in a day or few days kuno ay kita sang pagkaon ukon sang tubig. So pinaagi sini, iya nga ginpakita nga ang ini bala nga physical needs nga at times inisya would be would go again sang aton naman niya nga mga spiritual needs ukon sang aton nga mga handom spiritual ini nga mga basic needs now kun kun may ikapasang uh, uh, personal nga kaantanan sa Ginoo ang imo yang uh, ang imo yang uh, pamatiag labi na gid sa pagtuon sa pulong sang Dios labi na gid sa pagsimba dotam ang gid kalayo now let me explain isa sa mga me uh, members natong the siya niya pastor Budlayan, gid ako nga mag-invite uh, sang ako niya nga silingan magkadto diri sa simbahan. Isa ka tion ako nagsigin palapitan kag ko siya nga siling niya masimba kita sa doon. Upod ka magsimba sa doon. niya pila na ka oras dira kamo nagakatop pila an ano ginahimo nyo? So iya nga gina iya nga gin-explain siya ay kadugay gali sobra gali isa ka oras kun magtipon kamo. Sinya may tani kung gapanghatag na sa bugas kay makadto ko da kag mag-attend ako. So para ihan sa waay sini nakaintindi sa aton sini nga ginaistoryahan gina in my physical on my on my uh, material basic needs kung magkadto ako makadto ako para mahimun an ang akon nga kinahanglanon. So in other words, kung magkatum lang ako, I am wasting an hour or two, mapungko, maba, ma, makanta-kanta, mabasa sang sinang libro, ano ginang mahatagya sa ako now? because my basic needs ang akon nga pagkaon. So kung hindi man lang na makahatag sa akon sa pagkaon, why would I ever waste my time? So mga kauturan aton diri nga makita nga kun tuloko naton ang ang uh, uh, physical nga kinahanglanon, ano gid be ang ini ang bahin sang spiritual. So kung waay ikaw sang kaantanan sa kay Kristo Jesus, kag para sa imo hindi mo ya desire nga pangitaon ang Ginoo. Ang pagtuon sa pulong sang Dios, it's a waste of time. Naintindihan ini sang kaaway nga amuning aton niya nga mga aton niya nga mga kinahanglanon. So kun aton gani lang tawon, nanunduman niyo kun ano gid ang una nga tintasyon sa tao. gin sa Ginoo ang inyong kalibutan, gin niya ang tao, kag ini ang tao gin create niya man nga may mga kinahanglanon basically food water so so pinaagi sini hindi lang ini ang tao physical lang ang iya nga nga uh, ng pagkabuhi sa sini nga kalibutan tungod kay may ara man siya may ara siya ability may ara siya capacity to uh, to link to approach to know to know god kag uh, pinaagi sini mga na ginatawag naton spiritual kag ini nga ini nga ini nga uh, physical so paano ayhan, han tiplangon kung tumbahon ni Satanas ang ini nga tao. So ang una gid nga tentasyon nga makita naton in Genesis chapter 3 verse 6 magasugod ini sa kung diin makita niya nga akon iniya nga basic need Hambal pa diri sang sang, uh, sang uh, uh, Sang manog, naging presentaran niya ang babae sang sinihang nga bunga, sang kahoy. For God that know that in the day ye eat thereof, then your eyes will be opened and ye shall be as gods, knowing good and evil. Amuni ang ginpresentar, amuni ang butig naging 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 presentar sa iya ni Satanas. And when the woman saw that the tree was good for food. Why ko kabalo kung anong iya nga ginapaminsar, pero ano gid ano ang malain sang siniya nga pagkaon? This is my basic need. Pagkaon. I have to eat so that I could live. And yet, na ang ang ganhaan nga gingamit ni Satanas para ang tao mahulog sa pagpakasala, pinaagi sa iyaya nga basic need, sa iyaya nga pagkaon. And throughout the scriptures, o tungod lang ayhan sa pagkaon, o kung tungod lang ayhan sa akon nga natural, normal nga, nga, nga kinhanglanon, ginbutangan ni Satanas sa kasandaran para kita matiplang kag hindi kita makapalapit dira iya sa Ginoo. Isa sa mga dinalan sa kasulatan nga makita naton sini nga kung diin tam-an gidya ka klaro nga iya gin set aside ang iya yang pagkamagulang ang iya nga kaangtanan sa Ginoo kag sa iya man niya nga pamilya tungod lang sa pagkaon. Amo diri ang istorya ni Isaw in uh, Genesis chapter 25. Diri makita naton nga may utod ini siya nga si Jacob si Jacob ya amo ang isa nga naga nagaluto amo ang nagapabiling sa balay si Isaw naman niya isa naman niya nga outgoing pero may siya ara sa guwa on verse 29 ang pulong sa Ginoo naghambal that when uh, and Jacob sat pottage and Esau came from the field and he was faint so nagaluto ya ang iya nga utod so paghalin niya sa guwa nakita niya ang utod niya nga naga nagaluto And Esau said to Jacob, feed me, I pray thee, with that same red, red potates, for I am faint, dumalipong siya sa therefore was his name called Edom. And Jacob said, sell me this day thy birthright. And, and Esau said, behold, I am at the point to die, and what profit shall this birthright do to me? And Jacob said, swear to me this day. And he sware unto him, and... and he sold his birthright unto Jacob. Then Jacob gave Esau bread and pateage of lentils, and he, he did it and drink and rose up and went his way. Thus Esau despised his birthright. Para lang gidya sa pagkaon, imugidya ikambyo ang iniya ang imo nga ng role ang normal nga bilang isa ka magulang to be the next spiritual leader of the home para sa iya he didn't care anything kun ano man ang nga mga spiritual nga bahin sa iya ya nga mahatag siya bilang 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 uh, bilang eldest para sa iya ya give me food kung gisang pamangkot bala kasubong sini what what are the things that we are willing to exchange for the sake of food or our basic need. So kunaton bala paminsaron hu o pagkaon ini, pero ano balang extent kang pagkaon icambyo tagid ang aton nga mga ang aton mismo ginuo. Para sa kaeba, it's worth it. Nang akon nya nga ako ng makinhang lanon, pwede ko ya makambyo ya rather than sunodun kung on ko tungod kay this is the fruit they look to be good for food. para sa kay Isaw, ano gid ya abi kun malipong makukaron sa kagutom Kuhaan anad ang birthright kung gusto mo. Kung naman kita sa istorya sang uh, sang mga sa mga Israelites kanami gid katahom gid kun ano nga mga gahom ang ginpakita sa Ginoo sa ila. Pero pag abot na ganisang isang tiun nga waay na sila sang pagkaon kag tubig didto na sila nagrebuild didto na sila nagkumod-kumod sa Ginoo. But over and over and over again himun ani sa Ginoo pro every time nga, ni, nga may kinahanglanon sila nga tani nakatuon na sila nga nga ginatudloan sila sa Ginoo that man shall not live by bread alone tani ila nayangan enchindihan nga ang ato niya nga kabuhi hindi lang ini tungod lang sa kaon para nga ma, para mabusog lang kita so that we could sustain life and we just have another day to live but rather it is a day that we could use for God's glory so sa sini aga sa iban ayhan sa aton aga pa nagbugtaw and we know what we're doing another day is paghimakas another day para para magpangita sang ginatawag nilang kinawadon para lang makabutang sa pagkaon sa lamisa para lang masustener ang aton niya nga nga, nga gina, pero sa pagpangita ayhan naton pwede ayhan naton malipatan ang Ginoo pwede ayhan sa pagpangita ayhan natin sa aton nga mga nga mga kinahanglanon nga makambyuhan ta ang aton niya nga espirituhanon ang aton niya kaang tanan sa Ginoo tungod sang aton niya nga mga kinahanglanon mga kauturan ihambal ko sa inyo nga ang Dios nga amo ang nagtuga sa aton So kabalugid siya kung anuman ang aton man ng mga kinahanglanon siya man nga Diyos ang nagpromesa nga siya maghimuno sa adlaw-adlaw naton ng mga kinahanglanon. The God who created us, who knows our need, He is also the God who will sustain our earthly life. Dalang ko kamo sa sininga passage diri nga ginhambal ni Kristo Isos. Kag sa mga nagliligad natong nga pagtuon ato nga nakita that he is called the good shepherd. He is the shepherd who became the lamb may ari siya sa discussion diri sa Matthew chapter 6 sa bahin sang sining nga mga daily needs naton. Siya ang aton nga manugpahalab, sang makulang sa aton. So ang sa bahin naman naton, paano naton maintindihan ano gid balang akon nga kinahanglanon? Magsugod ako basa sa verse 25 amo ning iya ginhambal. Therefore I say unto you, take no thought for your life, for what ye shall eat or what ye shall drink, nor yet your body? What ye shall put on? Kita na ninyo? Food, water, clothes. What shall ye put on? It's not the life more than meat, and the body more than raiment? Behold the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns. Yet your heavenly Father feedeth them. Are ye not much better than they? Which of you, by taking thought, can add one cubit unto your stature, or could add another minute to your life. Why take you thought for raiment? Consider the lilies of the field, how they grow. They toil not, neither do they spin. And yet I say unto you that even Solomon in his glory was not arrayed like one of these. Therefore, if God so clothed the grass of the field, which today is, and tomorrow is cast into the oven, Shall he not much more clothe you, O ye of little faith? Therefore take no thought, saying, What shall we eat, or what shall we drink? Or wherewithal shall we be clothed? For after all these things do the Gentiles seek. For your heavenly Father knoweth that ye have need all these things. So there is a sinning lantam yaka kaathag ang ginhambal sang pulong sa na ang aton nga manugpahalab, ang Dios nga amo ang nagtuga sa aton kun iya gani gintatap ang iban himo nga ginhimo niya ng mga creatures niya kag nga iya iha mga ng mga creatures nga iya nga gin nagintuga labi na ang mga sapat may ara ini sila sang paagi nga kung diin mabuhi sila every day but God is going to sustain them He did not only create them, but also God is going to sustain them in the same way. Sa aton nga kita nga tinugasan Jos, labi na ang mga nakakilala sa christo Jesus bilang ilang nga personal nga madulwas nga ibutang na to ng aton nga pagsalik, kag pakainchindi nga ininga dios nga nagtuga sa aton, amuman ang mga supply, amuman ang magahatag hatag sang aton niya nga makinanglanon, nga makahambal kita. The Lord is my shepherd. I shall not be in want, I shall not be in need, talking about our basic needs. So sa sini nga aga tungod kay na balan sa ginoo, labi nagid kita ng mga ng mga ng mga Kristuhanon, nagkita unagid sa tanan ang aton yang focus sa aton yung kabuhi, hindi amu sini. Eh. So the first thing again humble diri sa pulong sa Ginoo nga amu ang i-focus naton since nga indi man nya kinahanglanon ta ang pagkain kinahanglan kinahanglanon ta ang bayo pero indi amugini gid ni ang una gid naton nya nga kinahanglanon Lantawan yo balakon ano dira ang gin-humble sa pulong sa Ginoo sa, sa aton ginbasa on verse 33 But seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you, bilang isa galit ka Kristohanon, bilang isa galit nga nakakilala sa kay, sa Ginoo, there there is more than just food, water and raiment that we need, so that we would survive. Ang diri sa pulong sa Ginoo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So kung ako na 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 ang galit pamin sa bilang isa nga naga nga nagatuo kag nagasalig sa Ginoo. Ang akon gali nga ang akon gali nga daily needs. Ikaduha lang galit ni sa akon nga mga sa akon nga mga concerns. Ang una gid na nakon every single day ang akon nga concern is seek ye first. So kung aton ini i iya prioritize ang una gid diri amuya ang ginharian sa Ginoo. Amuya ang pagpangita naton sa Ginoo. So when we think of seeking first, gin gin prioritize sa ginoo. Kung aton nga mga kinanglanon, spiritual or physical, ang mga butanga just o kung ang mga nga material, kung physical nga ako ng kinanglanon subong ang pulong sa ginoo nagambal that we are going to seek first the kingdom of God. Ginbutang natin ini alasay sa aton yang na na devotion. since after nga daw hindi naman gid hugot ang aton nga aton nga quarantine even though i believe nga mas dilikado uh, delikado subong so compare sa nga uh, sa uh, sa, sa middle march parang tagsa tagsa antes kita maglumpat antis kita mangita sa aton nga mga nga mga kinawala may ara anay kita tion na magpamalandong na magpangamuyo magbasa sa iya mapulong magpamati sa pagsaysay sini eh. Colossians chapter 3 sa bahin ini sa mga sang mga Kristohanon sa ilaya kang tanan sa Ginoo. Amo niyang ginhambal ni uh, uh, ni Apostle Paul. Colossians 3 verses 1 and 2. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above where, where Christ sitted on the right hand of God. Set your affection on things above, not on things on earth. So ang tagsa-tagsa nga may ara na sa kay Kristo Jesus, mabutang naton ang aton niya nga balatsyagon, mabutang naton ang aton niya nga tagipusoon, ang aton nga mga hando, mga aton nga mga desire, set your affection, diin mo gid balagin butang ang imo nga naluyagan. Set your affection and things about. Amo kaina sa aton nga gin sa ato nga gin-mention. Paano nga iban mahambal nga nga ma-wasted ka mo isa duha ka oras ma mapliti pa ka mo pagabot dito mahatag pa ka mo sa offering. May tani ko nang inyo nga simbahan ka panghatag sang bugas nga, kung magpuli ka may tigangon ka. Naa. Of course kinahanglan nato nga may ara gid kita sang tigangon. But then para sa mga nakakilala ka nagatuo sa Ginoo, ang pulong sang Dios naghambal, siki, first siya gid ang aton nga unahon. What do I really need? If my basic needs para mabuhi ako adlaw-adlaw amo ini ang pagkaon, ang tubig, kun anong akong suksukon kun din ako nag star Probilang isa nga nagatuo sa Ginoo, nakabalo ako that more than this, the number one priority is I'm going to seek God. I'm going to seek the kingdom of God. Amo nang isa sa mga sa mga Psalms naghumble diri sa Psalm 27 verse 4. One thing have I desired of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, and to inquire in His holy temple. Mga sa sining aga, damo kita sa mga hilikoton, damo kita sa mga sa mga gina, gina kakulbaan, damo ayhan kita sa mga uncertainties. Pero sa sining aga, sa mag mag kita sa sininga adlaw. Luyag ko lang i-remind na even though kinanglano naton pangitaon o barhangid naton kay amon ang kinanglanon sa isa ka tao nga nakatuo sa Ginoo nga nagahatag sa bugay kag kusog nga kita mag-obra But then when we think of our priority today, as we go out and as we do our job, let us remember Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. But second, not only that we are going to seek, but also in Matthew, in Matthew chapter six, sang aton diringa ng nakita, ginhatag diri sa aton sa Ginoo, ginlaygay nya diri sa aton since ng aton siya unahon. Kaya of course sang iyang mga disciples ang nagasunod sa iya. That as we seek first God, as we seek first His kingdom, then anong himo sa aton nga mga kinanglanon. Now, secondly, not only that we're going to seek, but also in chapter seven it says on verse seven: "Ask and it shall be given unto you; seek and ye shall find; knock and it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened." Ang iya example din naghambal, Or what man is there of you, whom if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If ye then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father, which is in heaven, give good things to them that ask Him? So secondly, Aton nga nakita diri nga sa aton niya nga mga personal sa aton nga mga basic sa aton nga mga physical nga kinahanglanon ang Ginoo nag-encourage sa aton nga mangayo kita. In other words, the Lord is my shepherd, I shall I shall not be in want, I shall not be in need. When we are going to look at our basic needs, the Lord is encouraging us to ask. To ask Amo na nga diri gani sa uh, chapter 6 ang inibala ang pattern sa prayer na nag-humble diri our father which art in heaven hallowed be thy name thy kingdom come thy will be done on earth as as it is in heaven the way nga gin format ini ang aton nang gihapon nga personal spiritual nga kaangtanan sa Ginoo una ini siya and then after that it says give us this day our daily bread Nabalanggit sa Ginoo tungod kay ang aton nga handong priority ginaton siya kag ang kag nga ginharian. Na sin sa ari pa kita diri sa kalibutan. God is encouraging us to ask. God is encouraging us to pray. Give us this day our daily bread. So sa sininga aga, as we go out and we do our work, let us remember two things. Unang Una, git gitatanan ginoo unahon ko ikaw unahon kong akong na devotion, unahon kong akong pangamuyo, before I do anything today, unahon ko gidini ni ang akong nga pagpangita sa imo nga guya, ang pagdangop sa imo, ang pagtugyan sa imo sa sininga adlaw. Kagikaduha ginoo, pangayoon ko, hatagan mo ako sa akong nga pagkaon. Now, kabalugid kita nga kun ng sabahin nga pag, sa pag-pangamuyo uh, Mahambal uh, pastor indi Balad that would be according to the will of God. Yes, that's according to the will of God. And the will of God is that He who has created us, He who has saved us, He who knows our need, He is also the God who will provide our every need to sustain us. Until Dalunya Kita Sayimaya. Yes, the timetable is with God and we are going to do it by faith. But then we have to ask. Inabala kung kisa, inigbala nga mga qualifications kung kisa, nga ginahambal natun, kung kisa, daw kung paminsaro natun, daw ka budlay gidi ay dapat gali amuni, dapat gali amuni, dapat gali amuni, maski ano pa na nga dapat, but still, we have to ask. Mabalaan ta lang na ugaling along the way kung ano gid ang, ang ginatudlo kag tinutuyo sa aton sa gino. But we just have to ask. How would I know? nga hindi pa ni time sa ginoo kay why man gani ko na ngayo how would i know nga hindi ni para sa akon because in the first place why man ko gani na ngayo how would i know nga ihatag din ni sa akon subong kay why man na ngayo so god is encouraging us to ask mangayo ang unang sa James 4:2 naghambal dira you have not because you ask not ang unang nga waay mo ini na baton waay mo ni na angkon kay waay mo manigin pangayo ya sa Ginoo And at this point of time, we are just looking at our basic needs. Give us this day our daily bread. So, kabay pa sa sining aga as we start our day. We are going to start a day seeking the face of God. We are going to start the day asking God, God lead me. God give me the strength para makabutang man ako sa pagkaon sa lamisa to provide for my family. Lord, I trust in you. Thank you. You are my shepherd. You are going to provide both my spiritual needs and my physical needs today. Magapangamuyo kita. Gino'o salamat gid sa sininga-agang matugyan namon ini sa imo. Sa kadamo Ginoo ay han sang nagsulod sa amon nga mga paminsarod pang nahuna. Ginoo nakabalugid kami nga ikaw nga Dios nga nagtugas sa amon nakabalok gid ikaw kun anong kinahanglan namon kag ikaw man nga Dios nga naghigugma sa amon ginhatag mo si Kristo Jesus para nga maluwas mo kami ikaw man subong nga Dios among naghimuno Ginoo sang amon nga makinahanglan pero sa amon nga bahin Ginoo unahon gid namon ikaw kag ang imong ginharian seek ye first the kingdom of God o Ginoo kabay pa Antis kami maglumpat, antis kami magkanto sang amon Ginoo ng mga kabudlayan, kagsang amon Ginoo nga mga palangitanan. Pagitaonan na ni namon Ginoo, ang imo nga guya. Pangitaon na ni namon Ginoo, ang pag-upod sa imo sa sining nga matamis. Na pag fellowship, pagpangamuyo, pagbasa sa imo mga pulo. Kaya pangayoon man Ginoo, you have encouraged us to ask, to ask. Mangayo sa imo Ginoo. O Ginoo, ginapangayo ko sa imo. Proteksyon ni kami. Protection ni Ginoo ang among mga frontliners today. O Ginoo, gapangamuyo ako labi sa mga dapat maglumpat na para magapangita Ginoo sa mga kinahanglanon. Lord, I ask, give us this day our daily bread. Lord, I ask, Lord, sa amon ginoo nga mga kinanglanon, nga kabay pa ini, nga mga kinanglanon naman material, physical, hindi ni ginoo magdaldal sa amon palayo sa imo, pagsupak sa imo, pariyo sa natabo sa kay Eva, pariyo sa natabo sa kay Isa, pareho sa natabo sa mga kabataan nimo, na nagaling sa Egypt, na nag-rebuild sila, kaya hindi sila kapangita, you sa pagkaon, tubig. Oginookabay pa, ini challenge ini saman, courage smith ni saman, ikaw nga jos nga naghambal that you are going to provide our needs. But we have to seek you first. And then, Lord, we have to ask. Buligi yung tagsa, tagsa sa ilang namapalangitan sa sininga adlong. Lord, keep us safe. We pray in Jesus' name. Amen.